Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:00. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may ngaga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Miyerkules na kita. Yari kita sa Febrero 3 tuig 2021 nga presentation. Aksyon Hotline! Aksyon ay Tayhopon checking in kang nagabi-abi sa aton nga mga ka-aksyon nga nagamonitor na hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online. Din ka man nga bahin sang kalibutan, pwede ka na magamonitor sa aton sining nga pagpangalagad. Importante, mayara ka lang sang available nga internet connection. Aksyon Hotline! Amo na ang inyo sining nga mga himata, mga paryente nga ara iya nag-i-star o nagatrabaho abroad. Palihog lang ko paibalo sa ila. No, nga pwede na sila magkamonitor, magakuha sa mga latest nga mga balita kag mga report no diri sa aton sa Bacolod City kag Negros Occidental. I know ngang iban siniti gusto man makaibalo kung ano ang sitwasyon, nano bala ang update kapin pagid sa COVID-19 no kag
mga update na nga nagaluluntad nga may insidente, kag-aksidente diri sa aton sa Negros and Bacolod. Aksyon Hotline. Din kaman nga bahin sang kalibutan, no, pwede kagid ya makapadala sa inyong mga mensahe, pwede kagid makapartisipar diri sa aton nga pagpangalagad. No, dira sa comment section, may ara dira available nga pwede ninyo padalaan sang mensahe, no? Importante, hindi lang palihog tuman kalawig o tuman kalaba para mabasahan taman tanan. No, king iban abi magpadala portigid kalawig sang kaundan sang mensahe. Aksyon Hotline. Amo man naman naga-monitor via on air, no? Mga naga-monitor sa ilang mga transistor radio, sa mga merkado, dira mga taxi driver, nga nagatutok na karon nga aga, no? Halong gid sa mga nagabiyahe, kag nagapadulong diri sa Bacolod or out of town man ang imo destinasyon, halong gid sa pagmaneho. Aksyon Hotline. At least karon nga aga sa aton pagpadulong diri sa Aksyon Radio Bacolod, nagpakita si Haring Adlaw, no? At least nagpakita siya bisan paman nga may mga porsyon gihapon nga makita ta may ara sang magalumon, no, nga tiempo o kun sitwasyon kabay pa hindi naman ni karon dugay-dugay, mag-uom naman kag magtupa ang ulan. Aksyon Hotline. Alas 8:10 Aksyon Radio Philippine Standard Time, nanong pinagkamadalag ko nga balita nga aton natutukan karon nga aga. Sa Pebrero 3 or karon nga adlaw Miyerkules. Maki-update kita dugay-dugay kay subong ning adlaw ang schedule sang Emergency Operation Center, no, nga magpatigayon sang inspection sa Transcom, no, sa Transcom agud nga mag-checkar kon bala pwede na sila makabukas kay ti duwa man lang kadlaw ang hatag iya sang EOC, no, sang lokal nga panguluhan sudad sa Bacolod agud nga ini sila ang magpang-disinfect. Aksyon Hotline. Ini kasunod kung madumduman sa gaton magkaaksyon nga mayara sang nagpositibo, no, sa kaso sang COVID-19 sa sining BPO company. Ti tapos na ang ila sining period, ang ginhatag sa ila nga period, agod nga panglimpyo no, magpatigayon sang pag-disinfect. After which, ti karon nga adlaw ay doon kung anong evaluation sini sang taga EOC. Bala tugutan na sila nga padayon sang operation. Aksyon Hotline. Ag anuman ang ginahimo sing EOC kag desisyon sining mga call center pagid, mga BPO companies nga wala nagsunod, no, sa protocol kapin pagid pagpatuman sang backtrack. Why problema kay nagpa-register ni sila? Ang problema lang kay bisan nagpa-register sila, waay nagsunod, no, sa implementation. Gid ba lang nga kinanglan kada adlaw ang tanan nga empleyado nga nagasunod sa ila sining nga talatapan may ara gid sang record. Aksyon Hotline. Ay useless na. Anong purpose abi nga magkuan ka? Anong purpose abi nga magpa-register ka sa backtrack and then why man kagihapon nag-implement pagi sa pag-scan sina agud nga ang data magsulod sa local government unit, magsulod diri sa Bacolod para may datos. Tining kakita sina ho. Nabatian ko kapon kay day of ta kapon nga daw. Nabatian ko yaga problema ang contact tracing team. Kaya hindi nila malocate. Amakon mo isa-isahon mo na atukay itong tanan nga record. Sino ang nag-report sa duty, sining adlaw, sino ang possible nga close contact, tibudlay. Pero kung may halimbawa sang implementation, sang backtrack, nga damo man ang mga negatibo, damo man ang mga nagambal sila, why maragapo ng implementation sila, pero nakita niyo ang isa ka natabo nga may mga cases
nga may ara nagapositibo during the time lang nga perti pa to ang cases ni sa Bacolod. Ngang iban wala nagapanugid sa husto pero sa ulihi araw bangod sa backtrack ni na monitor nga hindi lang sa isa ka lugar nagkadto ang isa ka persona, which is really good for the backtrack tracing or I mean sa contact tracing. Kay it would take time no? Kung wala ni ang backtrack system, din kayo mo kita yung isa-isahon mo o record dira kadto kalimbawa sa mga mall, checkeron mo to, palantaw kami na bisang inyo da nga ginkuan nyo, sa inyo da nga record basi may amo ni nga ngalan nga nakakadto kundi naglawig ng tiyempo, samtang nga nagalawig ang panahon, pwede pang nga ma-expose ang iban to, nga natapikan na, kag pwede pang nga makapanapik naman sila liwat. Aksyon Hotline. Oh, di ba? Amo na siya. I-check karon karon kay ang EOC actually today makadto dito sila agud to make sang ginatawag nga assessment or evaluation. Aksyon Hotline. Ano pagid ang istoryanta karon nga aga? No, isa pagid ni ang unique nga natabo nga may nakalusot diri sa aton sa airport halin sa Metro Manila LSI. With your respect man sa sining nga tao basi kon grabe maning naagyan niya no nga kabudlayan kay kabalo ka sa mga ginapatuman sang gobyerno nga regulation subong wala diri sang hilway kag wala sa makalusot tanan kita apektado ang aton comfort zone bangod nga ti indi kita sa normal nga sitwasyon. Aksyon Hotline. Kung normal ang sitwasyon ta kagway COVID-19 nga amo ni halimbawa nga may maginahimo ang gobyerno nga mga patakaran nga hindi kita kasahot, isa kita mismo sa mareklamo no? Galing lang kay kung hindi naman ni paghimuon sa gobyerno, magpawala na lang ang gobyerno, tinanong matabo, kung inali maglapta naman nga magtaas naman kita liwat ang cases naton. Aksyon Hotline. Ang Bacolod City may pila ka barangay, 39 barangays, ang wala sang aktibo nga kaso sa masulod sa pila na kadlaw, tiluyag ta naman liwat nga may ara sa mga cases ini, nga mga barangay nga inang matirik-tirik naman ang city. Ta kung paano ini-address? Aksyon Hotline. Ano pagid ang aton sining istoryan karon nga aga, no? Diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline. Ang ariyo kagabi kundi gindiscuss ni sa action firing line, ang parte bala sa motor vehicle o Child Safety in Motor Vehicle Act. Kundi gipaisol sang nahuya man guro ang DOTR. Ang DOTR actually sini ang Mayor Cuter, no? Department of Transportation. Tiyang Department of Transportation, wala man ni sila no? Some police power, why man ni sila sang ma-utilize nga mga men or personnel nga magkadto para mag-inspeksyon sa dalanon sa masalakyan nga mga nagabiyahe. Iti ang isa diri nga i-utilize nila under sa Department of Transportation, amo ini ang LTO. Tigaling way kita kay baloy, no? Ini siya layi nga ginpasar sang mga maalam manaton nga mga opisyalis sa gobyerno, no? Mga kongresista. Aksyon Hotline. Kay ti Republic Act man siya gani. Kang Republic Act, hindi malang niya nga isa lang ka opisyal, senador o kung congressman na mapasar sina, dapat may counterpart sa Senate. Ti subong, mayara sang latest update. Kung di paisol, no? Waya hindi anay pagdayonon, pero latest pagit subong, may isa ka senador nga nag-file sang resolution nga luyag pagin nila o kung i-suspend na gidi ang pag-implementar sini. Aksyon Hotline. Pero pagkaroon na nato na dugay diri sa aton sini nga pagpangaragad lang ko ina, oy may isa diri ka simbahan no nga nagpadala diri sa press release ang opisyal nila bangod yung pasira gina kontak sa mong pastor para may istoryan taman kag papamangkot taman
nano exactly ang rason sini. Aksyon Hotline. Alas 8:19 na Aksyon Radio Philippine Standard Time lang ko'y nabla ang reminder sa local government unit sa Bacolod and even Negros Occidental nga mag-travel gani kamo pasulod di sa aton, make sure nga RT-PCR test ang inyo gamiton. Ano tabo ni man lapsis sa airport nga gintugutan sa airline nga magabiyahe nga rapid test ang nakuha. Now, tiyan mo ng rason nga sumungti araw nag-quarantine sa hotel. Online sa hotline. Online sa Pero nahon tani anay mga update kay ti kabalo ka we not talk about BPOs hindi lang ni isa di sa aton pero sumong nga aga may evaluation or may ara sila inspection sa Transcom no dira sa Barangay Tangob. Ay ihibaloon ta kun ano oras sila magpadulong to. Joining us this morning is Dr. Chris Surungon sang Emergency Operations Center joining us. Sining aga, Doc. How are you? Good morning. Yes, sir. Sir Art, good morning. Mayong aga sa imo at Palamati. Mayong aga Bacolod. May ngagagid, no? May ngagagid, Doc. Nagtawag ko liwat sa imo kay siningkot today ang schedule, no? Sang inyong inspection. May ara na green light. Mabalik na to siya ang operation na sining BPO? Sa subong sini, sir, ang aton order ni Mayor Bing, no? Nag-inserve sa atong City Legal Office na shutdown is 48 hours. So, nag-serve kita sa notice ang Lunes ang hapon. Okay. So, ang matabok sila, ang implementation sila is Tuesday and Wednesday. Mhm. So, hasta subong na adlaw, ang Transcom, sarado man sa gihapon, no? Kay kagapon, bilog na adlaw, din tapos ang aton CDRMO, ang ilang disinfection sa mga facilities, no? Sa mga buildings nila na kung saan din nag-operate ang aton mga employees. So, subong ni nga adlaw, kinahanglan naton nga ipamalhon to ang aton disinfection, no? Mhm. So, sarado magyapon ang Transcom as sa subong ni nga adlaw, Sir Art. Okay. So, most probably, ang pagbalik sa ila office will be tomorrow na or late in the evening. Yes, sir. Bali, sa buwas sila, mabalik na sila sa ilang operation, pero selected number of employees pa lang nila ang pwede makabalik. Okay. Kasi ang kalabanan to sa mga employees nila nga in surveillance testing, ang mga positibo, ang mga close contacts, patayon nila ang aton 14 days quarantine based sa ating protocol sa mga close contacts o sa mga confirmed positive cases. And I understand kadungan sining pagbalik operation nila. Amo man ang pag-obligar sa ila, Doc, nga sunod na gid sa implementation sang ginapatuman sang city nga backtrack system kay kanugo na pa-register sila nga hindi magyapon magamit nila wain lang ginagamit ang application nga gawa sa uli basi ayawan naman blang contact tracing team tasang pangatukay to sang libron labla. Yes, sir. Balidalain na, sir, sa aton na agree sa aton mga Transcom mga officials na dapat una ang backtrack hindi lang mag-register kundi dapat gamiton din sa ilang kumpanya. So, tanan nilang employees, tanan nilang nagasulod sa ilang building, dapat nagagamit din sa backtrack, no? Ginascan din ang QR code sa ating backtrack. Good to mamonitor natin kung anong mga aktibidades ang ilang mga employees as far as our contact tracing application is concerned. So, isa-ila. Ikadua, may mga rekomendasyon kung mga observation kita na nakita nga sa violations ang ilang mga minimum health protocol, no? As far as the business establishment is concerned. So, we are expecting balik sa ilang operation, inito lang yung recommendation dapat nila ni implement. So, sa buwas, Thursday, magamitin kita upod sa ilang mga senior management officers kag amon ipresentar sa ila ang amon nga nakita ng mga obserbasyon kag mga recommendations man sa aton Emergency Operations Center, recommendation man sa aton mga infectious disease consultants, no, sa siyudad sa Bacolod nga girekomendar man sa Emergency Operations Center. So tanan-tanan ni Sir Art, pungkuan nato ni ang Transcom officials good to ini nga mga observation recommendation ilang ma-implement kag ilang ma-rectify para at least ang amo nga insidente hindi na matabo in the near future.
How about the other BPO companies? Do you have any plan of the EOC? May plano nga istoryahon man ni sila? Kay i-understand hindi lang ning ang amo ning BPO company nga implement gidiya, sir? Yeah, yes, sir, Art. No? Actually, no, for the information of our listeners, ang Emergency Operations Center ng City of Bacolod, sige-sige niya ang ato ng pag-monitor, no, sa mga business establishments, especially yung mga establishments na damo sa mga empleyado o damo ng mga tao ang nagakadto. Okay. So, if you remember, sang last part sang August at September nga nag-search kita diri sa syudad sang Bacolod, ato na nga daan gina-meeting, ato na nga daan gina-continuously monitor kaya gina-remind ang ato mga BPO centers. As a matter of fact, ang mga BPO centers, may alak kita ng Viber group upod ang EOC sa ila. May alak kita ginatawag na regular meeting sa mga BPO centers virtually na gina-remind ko sila sa strict enforcement sa minimum health protocol. Ang ato nga PPLO, sanitary inspectors, regularly gina-bisitahan na sila, ginakantuan, no, gina-check sa aton basihan na aton nga checklist kung compliant sila pala sa aton nga mga minimum health protocol, kung compliant na sila sa mga engineering and environmental controls. Okay. So may ara kita nga checklist, Sir Art, na gina-check ta ang compliance sa ating mga BPO centers. So sige-sige na, Sir Art, ang aton nga meeting sa ila. No? As a matter of fact, sa Disyembre, ang ato nga meeting sa ila, nag-apilar kita sa ila kung pwede sa ilang mga Christmas party celebration, hindi lang sila mag-face-to-face o mag-grand party. And nagakalipay kita nga ato mga BPO centers nag-coopera. And I guess that's one of the reasons why wala kita nakabatsan sa ginatawang nga post-holiday search. Then pagkatapos ng December, sang January, pag-upaling natabo sa Transcom, kinitig ka na nga daan ng mga BPO centers. Okay. So just to remind them of the minimum health protocol, ang ato nga mga checklist. So, sige-sige na, Sir Art, ang ato nga pag-meeting sa ila. Especially now, ang natabo sa Transcom, definitely, mas ato pag-hit nga pag-sustain in ato nga consultation ang coordination pa sa ila. And sa ligan pa nga simana, subong, before ini natabo sa Transcom, sige na daan ng libot sa ato nga PPLO o po ang ato sanitary inspector na nagakadto sila sa mga lain-lain yung mga BPO centers kag gina-check ang ilang observance sa aton minimum health protocols. Okay. Now, so hulaton na mo na kung ano ang mangin assessment ini kay kumubuwas pa man sila magabalik sang normal operation nila. Hopefully hindi na ni madugangan ang mga problem na nga nagaluntan no kon COVID cases sa mga BPO companies. Dok, atong natabo lang insidente nga ilis ay nga nagamit sa rapid test nga nakalusot nakasakay sa eroplano. Ang iyo sila discuss naman ni kung anong sarang tanga himuon may coordination na sa mga airline companies kanano ni man lapses ini kung gin-allow lang nila nga bisan dapat RT-PCR test ang requirement. Yeah, actually, Sir Art, una sa tanan, no? So, may pagwan ni Mayor Ping, Executive Order Number 1, Series of 2021, ang una, ginubra sa Emergency Operations Center, amo ang pag-meeting sa tanan ng mga stakeholders apektado sa sining EA1. Okay. Nagpatawag ito sa meeting sa mga airline companies, sa mga parko, sa mga ro-ro vessels, nakasupot ang mga kalain-lain ng government agencies like ang Philippine Ports Authority, ang mga Port Police, ang atong DREDCO, ang CAAP. So, tanan na sila ginitin natin ng COC. Okay. Ato na rin patpatila isa-isa ang provision sa Executive Order Number 1 Series of 2021. Kasi klaro na sa ila na ang RT-PCR hindi na siya rapid test. Ang RT-PCR, amo na siya ang gold standard sa pag-diagnose natin sa COVID, which is swab test. Okay. No? So, klaro na ito lang, sir. Pati ang sa ato Executive Order, once na ma-issue si Mayor sa Executive Order, ato na din na-distribute, no? Na-distribute na sa City Mayor's Office sa kalain-lain ng mga ahensya sa gobyerno. So, ang natapos na yan, sir, sa incidente nga kung sabihin may rapid test na nakalusot, I guess that's a major lapse no sa ating airlines company. Yes, Doc. So dapat inaya. So if ever matabo ina, sir, ang aton team no na nagakadto dira sa airport na naga-check, naga-verify sa mga documents, kung nakita nila
na hindi ikaw makadala sa kompletong requirements, kung wala ka nakapa-RT-PCR test, insigida na, sir, gina-implementar natin ang bigat natin ng protocol na kung sabihin, kung returning resident ikaw, kailangan anay iswab ka, tapos dalhin ka sa quarantine facility, pag-abot sa quarantine facility, mahulat ka dito, tugtog sa magkuha ang resulta sa mga RT-PCR swab test result. Pag negative, mapuli ikaw, kapag puli mo, ma-quarantine ikaw 14 days sa iyong mga balay. Pero kung positibo na siya, then dapat ikaw dalon sa isolation facility at matinil ka to based man sa protocol sa isa ka positibo nga individual. Okay. Doc, alang-alang gigaling tiyempo naton. Maki-update lang kami sa imo after sa mga meetings so paghidkag sa pila ka mga development ng parte gyapon COVID-19. On that note, salamat kid Doc kag good morning sa imo. Yes sir, good morning kag halong og yon bakolod. Mayong aga sa tanan. Aksyon Hotline. Ayo si Dr. Chris Surungon, ipadalman ta ni karon kag dugangan ta kay ipitig ko sa tiyempo may obligasyon ko sa nasyonal alas 8:30 na. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakulod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayagan palangga.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. So, 46 na. Good morning lang drag kay Mr. Joval Trinidad. Yeah, we're monitoring through transistor radio here in Cabancalan City. Includes ang family niya, no? Kag God bless ko no, no? Ginalakip yung pamilya naton, no? Kag taga Aksyon Radio Bacolod. Greet lang family ni Bro Master Sergeant Sammy Aguilar, retired, Philippine Army of San Dionisio, Barangay Granada. Avid listener man sa Aksyon Radio. He is unika iha, no? Si Dai Cherry and his wife Dai Bibing. Nami ko na magluto kalo-kalo. Ay, gali ka sir. May Jo Maria lain yung pangluto ng Jo Maria siyang kalo-kalo. Yeah. Kalo-kalo na may sudan pa mo. Aksyon Hotline. Oh, sige. Morning man kay Madam Mati Espina. No, gamonitor siya karon nga aga. Thank you gida. Kunara si Madam Mati, si Ma'am Tox Lopez, way man nagapabitin mo. Aksyon Hotline. Ang mag-greetings paginsing iban diri Elizabeth Malagkag Gamala. Good morning man. Ara man si paring Raymond Alarcon Sagal. Gamonitor siya kay Richelle Sadaya Sagal, no, Sampurok Santol, Barangay Mandalagan. Thank you so much for listening. Kay Minda Ilyalto, salamat ras pagmonitor. Ara man si Ophelia Galero RC sa Isabela. Ginatamyaw niya Jovelyn and Celian Christine Humampit. Ara naman Salvador Benedicto, Merna Mallorca, Chris Kerry Paul Javier Tanatan taga San Enrique. Advance Happy Fiesta San Enrique. Way galing mga muning mga fiesta ba? Kapiestahan subong baldagid kay TY celebration. May celebration pero TY ang mga party-party. Aksyon Hotline. Watching from Imos, Cavite, si Martin Aliling, Jocelyn Arisibita Olak, John Piadoce. Happy birthday to me, kuno. Happy birthday si Mosera. Araman Marlon Camacho Regalado. Pare, kumusta ka na? Aksyon Hotline. Idlaw na ko si mo. Kalipat ko dugay sa itsura mo, pare, kung di ta magkita ay, ha? O, si Maldito Kakuno. Ay, kalain, Maldito Kakuno, ha? Aksyon Hotline. License Joe Bailes Magbanwa sa La Carlota Coliseum. Lege Villares at Chibar. Morning, Aksyon ka monitor gid watching from
Si Ramon and Lucy, Kyle Bimbim, Kagachibar, sang Talok. Lapit lang ni sa ato niya. Christine Minies, Villalobos, sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid kay Franco Villanueva Osorio. Salamat man kay Edwin Pantaras, Rose Panagiton Tadoy Tirana, Angela Gliarti Gayondato, kag Jo Marie Formentera, Alex Fuentes. Salamat Sir Alex. Jocelyn Liboon Dispuho, Fitzherbert Noel, Dorcas Magtulis Ginabo, Cardo Martin, Lyson Joe Bailis Magbanwa, kag Rosalina Arellano Espadero. Paring Chopoy Magbanwa, upod kay Tita Elma Lusok Polidario, good morning. Aksyon Hotline. Jaynald Tayhopon o mga primo naton mga paryente. Kumusta Jane Paul? Dugay nagkamiway kitay. Jeneline Magno, Araman ka monitor, Paring Martin Gonzales. Aksyon Hotline. Pakaruan ko ni Iban Nugay, no, ang naghingagaw pa si Iliterio Parcon Dayon. Damo pang on standby, pero karon na lang, ayo lang ko sa inyo, ay kay mahina gid ang kalaban. Aksyon Hotline. By the way, may press release ngin padala si Sir Winnie Sancho. Sir Wayne, dugay-dugay makol ko na sa imo, kay ginkontak ko na yung pastor ni Blang, morning in charge sang church. May isa ka church nga nagsira. Now, gusto na to ang editorial policy diri, at least makuhaan taman side outright ang ginareklamo o kung ang individual ganti subject sang aton diskusyon. Galing kay ang hambal diri sang pastor, silang alang-alang ko today kay may ara ko appointment, no? Pero si Sir Winnie Sanchot, i-try ta ni karon nga tawgan kay may ginpa-record yan no? Sa pulis kag sa barangay. Maanti baloon ta kung ano ang reason sini kay kagabi pa si Sir Winnie nagpanawag kagapon pa ning press release galing kay why naton ma-accommodate since nga why kita program kapon. Aksyon Hotline. Ayos ang update sa mga nagapamangkot siling nga din na to, kumusta to, kay naman insister gid pa uli itong tao nga taga Bacolod nga waya nagamit sa RT-PCR test line nga test ang result nga dala niya. Gintugutan to Kuya Gapating dapat way pinilian diri. Bisan sino ka man nga talpulano kung nag-violate kasi niya kag way ka nagasunod nga mo ng requirements obligado gani kun ordinaryo nga tao bisan may connection ka pa kinahanglan di way di pinilian. Aksyon Hotline. Man at the end of the day, ang COVID, di way pili kung sinong tapikan niya mo. No, ang atong tanip, follow kita bala sa protocol. Amo lang nakasimple. Follow kita sa protocol. Kung tig-agi dia para sa imo, kay para sa mga tao nga naapektuhan sa gina-imponer nga regulasyon, tigalingan mo na ang ginahimo sa gobyerno no, nga mga siguro nga hindi maglapta na naman ang problema ni siyang COVID. Kay tiyamakon mo, dapat makamove on na tatani mo. Ang city government may mga activities sila nga naka-line up, galing kay hindi may ngagaw ni, I don't know kung saan ning test nila nga inang itilawan bala nila. No? Kung ano ang kandaan na kung may vaccination program na. Aksyon Hotline. Pero pakaroon na nato na, no? Kay Chimpo, tabi, lagas lang kita sinisang COVID man, no? Gapi na lungba man lang kita. Pero ari i-follow up ko anay bin. Ano to natabo sa amphibious excavator na dunlan? O na tabo kapon ko? No, hindi kalinton. Ginlamon niya porte yung basura, no? Sorry, gid siya palambahaw, pero abi nyo kapon. Man ko ng excavator ni Guro, ang amphibious excavator ni magkahambal lang ni. Paglusob ya palang na sa Mambulok Creek, matyagan ko mariklamo ni kay Sergio Marie Vargas niya, bubos na nun ingin palusungan mo sa akon man. Aksyon Hotline. Tina ebidensya na. Sino ang dapat na basulo? Ni kay tinumpok sa masuran ni Maxos Mariusip. Daw pamatyagan ko, dukulbaan ka mo. Halin sa taran nga mga pinuto sa tuto. Timakon mo na mo ng kalkalon lada. Pati ang amphibious excavator daw ma-surrender mo. Daw ma-surrender, pila katuig na ni Guru ay na makalkal nga daan.
Online sa hotline. Online sa hotline. Pero pag hindi ko daw kahapon nung nagbalik naman, no? Basi na umpawan guro, tubig malandong yung painom guro Sir Joe Marino. Nang tabo, Sir Joms, good morning. Hello, Art. May aga. Ari nga ito, Executive Assistant kag Cluster Head ng CDR ni mo. Sir, kumusta ang kwanta da operator? Pero actually, okay lang siya. Kaya kung kahapon lang desisyon ko nga palamputon ko sana ito sa may Tayhopon doon, Art. Kaya kung sige inulan, tisling ko base punong tubig na sa ginaobra namon kag maglutaw na kaya dastason lang kahit tigilutaw ni si Art mo. Okay. Kahit ang sa punta natin, hindi na nisling ko daw ko sa mga lugsaton sa inuma daw hindi bala talamnan. Kagulang nga rin ang punta siya mo. Damo na yung kahoy, no? So, penetrate lang ito kapon ng mga launa, blato sing hapon. Okay. Kaya may tatlo ka kusina nga nagtawal na yung bali sa sapae. Kaya isa kalubi. Tigilong taon mo lang kabot, kaya tiyara naman sa pangpang. Sa pangaliid, singamon sa lakyan, nakalamon sa adsing gamot, singkuhan. Gamot sing lunok, tihiling ko sa diver ko, basi may kaguro, nagkakuha, tabi-tabi, da kayo, basi kung may kaistar nga itong kakuha, da kagin. So, na-dislodge to at ang iyang isa ka chain link. Nabalik manamon, galing mo nandam lang at tawad niya ka hydraulic ni siya. Okay. May maganit na sitwasyon na sa buo mo na. Kahit di mabalbal kami sing mo na klase sitwasyon. Nga rin pa ding technician sing amon supplier. Okay. So, matender this last time, ang nablang sa lingkod, di worst yung sitwasyon, may pasudlan tani para tilawan, na getting puwersa siya ng makinani. So, moton season ko gapon kay pasudlan para makagiha ka blackwood sa lugar, magkakalugan ko. Mapapanabaw ko dang sa among ginobra. Kahit halos nakuha na namon ng higko, dira mo. Hindi na lang daan, pasuray mo, makuha mo na may batong at lagko. Wow. May ventilador, may parador, may kama, kompleto yan mo. Ay, sus. Oh, yeah, kompleto ya. Hindi, actually niya nga basura lang plastic bottle. Hindi, may mga habol. Kompleto Gubang grabe ba? So, tiyan mo na blang, halos nakuha na namon, nalambot binamon ang pinasimit tumangan gising sa likod siyang mayang yan na bilang pinaka ang talo maberi berbed yan nabi, no? Pero sa punta mo itong gusto ko gihaan para nga ang makataluyo ang tubig. Kaya sige inulan para hindi mag-atot ang tubig pakaton masajis ka pakato sa SMA. Correct. Amo na to galing pero amo subong aga balikan na to. Okay. Kaga daton kita pero atong lubig ro ti butong doon na lang namon to. Kaya pwede mo lang makambang to sing amon iskabeto kaya may pursa mo na siya. Kaya lumakon na lang siya sa puno. Okay. Para makuha dito sa makalambot to sa kwan sa Tayhopon doon. Kapon gani nakabaton ko text kiti day off kuya kapon siling niya may idea kasar nga na platan na kay sa Jumaringa excavators ko pagplatan siya na kay kuan man na iya hard rubber na. Oo. Di ko maplatan yawan ka bulkan dito lang na kabilog na. Naginlamon yung lunok ka pa gamot to. Gamot si lunok ko. Sa likod sing balay blad ni Gonzaga blad sa down the mansion blad skillet blad sing ano na dadaw kanin niya kalandan nga. Nablan daw subahan da kuno balay nga dako da. Okay. Ano mansion ara nakapita sa likod siya na siya nakalamon sing gamot sing ano sang lunok. Okay. So amo to nagpa-idog sa chain. Nga ang isa to nakahukas sabi na so hindi magpwede siya mapadlagan pero basi magabudlayab na kami sa stop ya dayon. Tawag ko sa technician, takod namon. So, nakagawa na sila guro kagabi daw. Mga hindi magabi, mga almost 6 o'clock. Napagawa na nila ito, nakagrahe sila dayon. So napatakas? Nakakuha sa dayon. Hindi man problema. Okay. Now, tayo sa inyo, pagpangay ka, ito pila naka-truck ang nahakot nyo? Why po ko at nagpahakot kay ang amon agreement sa IPM. Ngakwaon nila na dakon medyo malana. Ito, yan na pagmalasin na kay Nulan, isa pa nagsamo lahat ang bato ko kay Bandla, hindi na mensindihan. So, pinadala ko itong isa ko kabako loader nga gamay para nga ma-separate namon ang basura kagang mga batoya. Okay. Kag panin niya namon may mga guma pa mo. So, daw kasabad la. So, gawa sa namon sa ni, way labot sang kalkal ka, segregation ka pa. May kabudlayan ng sitwasyon dito. Pero sige lang, kasi labot ng amon gapon, kaduble manubra namon. Kasi nag-disinfect makami ang transcom, no? Daw nagsalalamo bla.
Okay. Ang mga gani nga, kami ni Merka meeting kami sa kadlaw, niya ano ang kagahod siya mo, din kahalin ko sa mabulok. Bilang daw teleconference lang kami. Ang may gani mo naman na kahit isubong pwede ka meeting, niya masinara kaya sa igwa. Subot ang balon, nag-meeting kayo mo. Gasakay ka sa inyong akwan? Wala, ara ko hindi na ako magsakay siya, no? Hindi ko yung balik dayon. Aral ako sa, aral ako sa God. Para lang maglansaw lang ang sitwasyon din, balik sa Maguspyak. Bilang lagari o kapon eh. So, ang target mo nga 2 weeks, ni matapos siguro mag-amon nga may segregation ginay mo pa? Daw hindi siguro ata, kay sa kadamo kasing problema. So, hindi ko na ipagbayaan kung hindi ko na makita ang tubig lang kaya puro mag-agida mo. Okay. Galing kay ang lalapsan sa do mo tong problema mo, may mga kahoy, may mga ano tong talapson baka mo? Ate, actually, may ang kahoy ng mga kap-kap ng plana mo nung naras sa tunga, no? Okay. Pwede naman na niya. Although nagdala kami chainsaw nga, isa ka-team ko sa chainsaw, managutod. Okay. Pero inaya ko nara na sa baba, pero kung nara sa tunga, sapa na yan, kap-kapon na namon na yung mapahigad lang. Okay. Ang layout doon na yung pira-piraso na lang ang kahoy eh. Aha. So, ang ginahimo, gali sir, pagkalkal sa itong mga basura, ginabutang ng skilid, anay, para magbala, o lang ginatumpok mismo sa creek? Hindi. Ang may ada kami skilid na mo na hindi mo na pwede mabutang na kahit balik-balik sa blarta. Gani? Manang, kung makita mo gani, kasi mo kanto ka, kaya magkuha mo ng isa kakab-kab, may kaulbo naman ngalain mo. Adjus. Ang naglubong tong basura nga ngalawig na? Balancing babaw, magwa naman. So, hindi rin niya makita mo lang, makuha mo, why na, hindi, pagkuha mo sing pembiro, may kaulbo naman sa piyak. Diyos. Daw ka, kwanabla, daw naligwa, daw nakatibawas, pala sakit, nalubong sa dapil na katuig ko, no? Grabe, no? So, naginawa ni sila tanan. So, kubot ang balon, ina nga basura na, nagsupot na siya, basi dekada na ang kalawigon niya? Daw, may posibilidad, guro, at kaya daw, ang ibang hindi naman sindihan eh. Daw, hindi. Daw, basi hindi pa blaos ang plastic bottle, ara sila yung daan. Ay, tuod? O, may mga botilya mo. Baka delikado. Oo. So, kung amo ni nga partika kuri ni ang sa karay, pakakuri ka ubra kay duro pa nga proseso, more or less, may 2 bulan eh? Hindi magura. Kahit pag sa piyak ni, ang asama, tapos mo ni magkilitin-luan na mo na yung sa Taytay Landon. Ibalikon ko na sa asa makalambot dito sa Taytay naman si Burgos mo. Para yung na Burgos hindi masyado ka problema. Ay, kuhala naman duta sa tunga para magdalom-dalom. Din nga Burgos, diri sa Barangay 9? Barangay 10. Barangay 10, gali? Lang pasulod ka na sa SM. Okay. Kahit inabaw na ta siya. Ay, na naman na yate mo naman na may gatiro sa mo kilid, dapat patabunan ko na yan. Gani. May gatiro sa, hindi ito namin kipamahaw ba siya, so may gatiro dra. Pwede makinaw sa ron ko na. Galing white na may imo na pangwanon gina, limpyuhan gina. So, good luck sa inyo, Sir Jom. So, ang nami is ni Guru may additional kanga men nag-request ka may nga i-utilize. Ang mga waiblaw brada nga mga kwan, mga personnel, yasay na nanay segregation. Para anon ta? Para mabulig na pang segregate. Hindi, may makina kami. Hindi na ako magpatantog sin tao at katibudlay na labot mapilas ka o may kagaw ka. May mga makina kami dala to. Hindi maging problema. Okay. So, good luck, Sir Jones, no? Kabay pa mahingagaw ini, amo na nagaling ang target to nga daw 2 weeks, do hindi gina matapos. At the timing lang na siya, mag-summer naman, kasi February, March, masummer naman, tama, untat man yung amihan. At least hindi kami amo lang yung hagaw ko na sa mga sinimana para makagawa ng tubig lang sa babaw. Galing kiti ang laninyan, hindi do malawig pa ni kung hasta March man? At yun na yan, mga malana, mga forecast malana. Forecast malang. Forecast malana. Ilang taon na lang yapon. Sige. Sir Jones, good luck. Okay. Thank you sa time. Sige. Aksyon Hotline. Diba, kung mong 2 months, I mean, ang 2 weeks ito nga, ginset, nakalamon galito sang gamot, kalunok. Grabing gamot gali kalunok, yado. Hindi gali mautod, yado nilmar dali-dali, no? Aksyon Hotline. Yala, kapon nga may nanawag, siling niya, naplatan ang amphibious excavator, sila ko tuway man na gruida. Kay di aruga, ina mo, galing galutaw si Ebla sa tubig. So, medyo may problema kay bangod man nga pertigid, no? Pertigid kadamo sang
nagtulumpok na halin sa bato, nakip na mga basura, nga muna kasubong ang ginatinguan, nga makuykoy o mahawanan sang CDR mo. Alas 9:04 na, kay Ma'am Vanessa Mayo, siling good morning, done my second COVID-19 Pfizer vaccine this afternoon. My arm is a bit sore. Seems nga daw mas worse than my first one. God bless you, sir. Thank you. Gid ERB kag sa imo. O ba second dose ng galing niya, kadua na nga pagpa-inject niya ni Ma'am Vanessa Mayo. Daw nagbatyag sa kanumidyo nagpalanakit ang iyas ni Ibaga kay daw mas kuha ng epekto niya sa first nga pag-vaccine sa iya. Diri sa amon niya, diri sa aton sa Pilipinas, siya Ma'am Vanessa, kay dito ni siya sa Minnesota, ni siya Ma'am Vanessa, Daidors, no? Sa Minnesota. Tapos ito sila second phase na sang vaccination. Diri sa aton niya, wala pa, no? Sa July, pag rumabot ang vaccine niyo. Nagawon ko lang si Sir Winnie, kay duwaning labutong ko siya. May meeting man siya kahapon kay Attorney Dan Punvilla sang Seneco. May mga update dito sa consumers group naman niyang aspeto nga nagsugilanon sila kung ano ang mga update kag kayuhan to, no? Kay ti ang kinalain subong under the leadership ni Attorney Dan nga luyag ni Attorney Dan Punvilla iyang may transparency ang mga consumers group bisan sa bidding invited o kung ilakip ni sila, no, ang pag maka-attend sila, no, ining consumers group. Pero ang isa pagid ka concern, no, kay tikapon pa nagpanawag Sir Winnie o kung nagpadala sang iya sining nga email, actually gabi ko na gani na basahan man, tingabal ni Sir Winnie, may press release di sila parte ni sa church, no, nga nagpasira. So, outright, kung may number man di siyang pastor, gintawagan ko si pastor, galing ang reply na ni pastor, may appointment ko subong, alang-alang gid. Hindi siya kuno makasabat. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero ikuhan ko lang ni kung ano ning reklamo ni Sir Winnie, unahon ko lang niyo antes ang update sa meeting nila with the general manager sang Seneco. Sir Win, good morning. Yes, may aga art no kaglabi na gid sa aton mga tagpalamati. Unahon ko lang ni ano ning press release yung padala mo nga do may reklamo kung mo party sa church ning nagsira? Well, actually, no, ang ako na lang punto da art, ibutang tanang gidabi may ara kita sa inatawag nga intra-corporate conflict. Ang amo lang da panindugan, kay man I was the newly elected chairperson sining First Bethany Church of Capitol Heights. Na agin sirhan ni Pastor Makaya kag ni Mr. Darrell Delfin ang simbahan. Wala sila sang right, wala sila sang diretso whatsoever nga sirhan ini kay ti pinsara bala art sang January 16 nag-eleksyon kami tani sang may eleksyon kami tani sa sulod sa simbahan sirado. Sang ang January 24, January 31 and January 17 sirado man. Kundi ari kami sa gwa diya sa may gwa sang gate dire kami naga-fellowship kag may ulan kag tugnaw. So ang point ko lang amo ni sabton yun Pastor Makaya kag Darrell Delfin nga agin sirhan ninyo ang simbahan. Ano ang sa din na siya gani Sir Win nga simbahan dapit? Diri ni siya sa may Binari Street sa barangay Villamonte. Gamay man lang ni nga simbahan. Villamonte. Baptist ni siya nga simbahan kay baptist kami mo, protestante bala art. Dason ining kung may resolusyon gid man kamo, ipagwa nyo. Hindi kay butangan nyo da sang security guard. 3 kabilog abing security guard. Ang gwa namon balaya art daw mga kriminal kami yang nagatindog sa gwa, ginatubang kami sang security guard kay may instruction na hindi pag-i-allow ang mga kami nga makasulod, kundi discriminatory na siya. And then, ang importante man siguro nga issue, diri art, kung kapamati si Pastor Makaya, sabto niya ang bot kong matuod nga may mga bodyguard niya si Pastor Makaya, pastor siya,
May bodyguard siya. Okay. Ano ka, pastor? Wala ka salig sa Ginoo. Tani, sabton mo kami ni forum, kay kami wala man kapangitas ang gamo. Ang amon lang ya, art nga, maitso lang ni Balakag. First and foremost, abrihan ang simbahan. Kay te karon makadto ko to sa kay Atty. Bayatan, makadto man ko kay Mayor Leonardia, kag maapilar ako sa konseho. Nga ginasirhan ini ang simbahan, nga wala man sang right ang tao na magsira sa simbahan because nobody owns the church. It is the house of God. Nga private na nga lote? Nabakal na isang kuhan, iya na nasa ngalan na nasang simbahan. Ang akong dayang kuhan art na punto lang nga i-prevent po kami. Do not restrain us from exercising our right to worship and to have fellowship with one another